Ang kaalam naghalin sa kun ano ang imo nahimo, indi sa kun ano ang ara lang sa imo hunahuna. Nagumpisa sa liog ang kataason. Ang pagsuksok sing panapton indi makahimo sa imo nga isa ka negosyante. Kung magtuon ka sang iban nga lengguwahe, makatuon ka sing iban nga batasan. Pag-agi ko sa espeho, natingala ako kung sino inang tigula nga tao ang nagabalikid sa akon. Isulat ang imo mga goal kag itago ini. Pagkatapos sang isa ka tuig, uha ini kag tan-awa kung ano ang imo nahimo. Halos ang kada isa gusto magkuha sang pila ka butang. Ang indi luyag naguntat na. Ang disiplina kaangay sang isa ka manunulat. Kung hindi ka magsulat sing pila ka butang kada adlaw, hindi ka makatapos sing isa ka nobela. Hindi pagpasubrahi sing madamo nga goal ang imo kaugalingon. Bahin-bahina ini kag umpisahi ang pagtukod. Ginhambalan ako sing isa ka tawo nga wala ako sing pulos. Bago ko lang ginhire ang ina nga tawo kahapon. Mas mabudlay ang pamilya kaysa mga abyan. Magbiyahe sa bilog nga kalibutan, agud makatuon ka parte sa imo kaugalingon nga pungsod. Laygayi ang imo kaugalingon, ikaw gid lang ang nakakilala sing maayos sa imo kaugalingon. Makaduha ka gid nangin ignorante bisan pa maathag ang sala sa una pa lang nga higayon. Sa una nga higayon nga ginpasakitan kanila, mahuya ka sa ila. Sa ikaduha nga tion, sila ang mahuya sa imo. Kung gusto ka madulaan sing abyan, pahulama sila sang kwarta bisan pa nakahibalo ka nga hindi sila makabayad. Pero laumi nga makabayad sila. Mas maayo ang kamot nga handa maghatag kaysa kamot nga kuom. Kung magsalig ang isa ka manggaranon nga tao sa iya kahita, hindi sila mangin madinalagon. Ang pamilya makapaakig sa imo, apang makapahalipay man. Kung hindi mo abyan ang imo asawa, nagapamatuod lang ini nga wala ka nagahigugma sa iya. Maghalong nga hindi ipanugid-sugid ang mga butang nga imo nahimo. Bangod para sa madamo, mahimo ka nga butigon. Sa sige mo nga panikasog, mas labi pagid nga nagakapaslawan. Ang katamad nagalikaw sa trabaho. Malipayon ka kung hindi mo pagbalikan kag lantawon ang natabo sang nagligad nga pipila ka mga tuig. Kung buhi ka, ang kadalag-an na sandig suno sa kwarta nga imo gintipon. Kung magtaliwan ka, ang kadalag-an na sandig sa kun ano ang imo nahimo. Magbilin sing hugpong sang ehemplo sa kabuhi. Kung wala ka na, may ara sing mag-ilog. Bisan pa pamatian ko ang laygay sang kada isa, akon gihapon ipresentar kung ano ang dapat ko himuon. Ang matuod nga abyan, masaligan. Pero ang nagapakuno-kuno nga abyan, mamintaha sa imo kaluyahon. Nga mabala ka, hindi ka magtaliwan sa sining kalibutan nga buhi pa. Tanawa ang isa kadaan nga litrato, kag talupang da ang mga tao nga ara dira nga nagtaliwan na. Mangin malipayon sa imo kabuhi, kag himua ang imo labing masarangan para sa pila ka adlaw, ikaw man ang mangin-ara sa sinangdaan nga litrato. Hindi na kinahanglan nga magserbisyo ka sa militar agud makatuon sing disiplina. Pero dapat ka maghulag sing daw kaangay sa ila kung gusto mo. Ipakita ang imo mga goal kag talupang da nga budlay gidman, pero labuta sing malipayon. Mabudlay ang mga butang nga wala mo mahibaluan,
amo kun nga makapastress ini sa kabuhi. Hapus lang ang mga butang nga imo nahibaluan, amo nga ginaliwat-liwat lang nga ginahimo sang halos tanan nga mga tao. Basta nahimo mo na ang isa butang, nakahibalo ka na kung paano inihimuon o kung hindi na iniliwat himuon. Pirmi manghatag sing bahin sang cake. Mahimo nga magmasakit ka kung kaunon mo ang bilog nga cake. Sa katapusan, ang tanan nga butang nga imo ginapag-iyahan maalimunaw. Mga butang lamang ini nga imo himuon. Kung magtaliwan ka, magpabilin ka lang nga kahon sang mga litrato kag mga trinket. Hindi ini magdugay, kag ang kahon maalimunaw man. Sa 20 anyos, gahuna-huna ka nga pwede mo madaog ang kalibutan. Sa 30 anyos, gahuna-huna ka nga may oras ka pa nga nabilin. Sa 40 anyos, magumpisa ka na nga magkabalaka. Hindi pagbasihi ang edad para sa imo kadalagan. Tion lang ang makahibalo sa imo. Wala ako sing labot sang pamatanon pa ako. Daw pamatanon lang ako liwat. Kilalaha sing maayo ang imo kaugalingon. Sa banta mo, mahimo ka bala manginabyan sang sina nga tao? Ang bala pamilya imo mga abyan o kun ang mga abyan imo pamilya. Palanggaon ka sang imo alaga sa kun ano gid ka, hindi sa kun ano lang ang luyag mo. Kun mangayo ka sing pasaylo tuhoy sa isabutang sing madamo nga beses, kun sa diin ikaw man o kun ang iban nakasala, nagadepende na sa imo ang paghimo sina sa ila. Ginbulagan ka, pero minyo gihapon. Makabulig ang pagtuon sing bag-o nga lengguwahe para mauntat ang diskriminasyon. Ang pagkabuang-buang, nagahuna-huna nga maalam nun siya. Maglakat-lakat sing dugay sa kagulangan, ukon sa higad nga baybayon kag pamangkuta ang imo kaugalingon kun malipayon kag gidbala sa imo kabuhi. Kun oo, ang sabat nagapaintindi nga kompleto na ang imo paglakat sa kabuhi. Kun ang sabat hindi, nagapaintindi ini nga hindi na kinahanglan nga maghinguyang kasing tion agud maglakat. Kung ako pa sa imo, hindi ko na ina paghibaluon. Ako lang ang nakakilala sa akon kaugalingon. Kung gusto mo maguba ang pamilya, mag-hire ka sa ila. Isa kaabyan ang kaupod sa trabaho, kag padayon kamo nga mag-abyanay bisan pa nga wala na kamo dira sa kumpanya. Sang pamatanon pa ako, abi ko ang akon mga ginikanan nagadinalok kag indi sinsero. Samtang nagahamtong ako, natulupangdan ko nga ako gali ang amusina. Ang kabuhi daw kaangay sang pagdalagan sa isa ka marathon. Mabudlay ini, kay kinahanglan nga magdali-dali ka pero masadyahan ka man sa katapusan. Kung natawo pa ako nga manggaranon, wala ko kahibalo kung ano ang ginabatsyag sang isa ka manggaranon. May duha ka sahi sang pagbinutig. Ang una, amo ang pagtabon sa iban, kag ang ikaduha, amo ang pagtabon sa kaugalingon. Sing makapasubo, ining ikaduha, amo ang labing bantog. Pirmigid maayo ang paghambal sing kamatuuran. Apang huna-huna alang nga indi ka pagkabigon subong isa ka maayo nga tawo. Maghimo sing mga handumanan. Amo ini ang imo pabilihan samtang nagadako ka. Magbiyahe. Mas pilmi mo madumduman ang magbiyahe kaysa isa ka bag-o nga binilog sang muebles.